Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila. Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:58. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig, Aksyon BBB in short. Ang inyo sinima batian sa sining mga inoras, tubtob kita sa tagnalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita. Gikan sa aton sining mga action reporters on board na sa ilatag sa mga area sa assignments. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan matapos nga nagpatigayon sang press conference ang presidente sang pungsod Pilipinas bangod sining COVID-19 kagabi mga kaaksyon way man kuno sang kabalakan nga may shortage sang pagkaon tanan nga kinanglanon araman mga kaaksyon. Instead nga taguon sa mga dayaan nga mga nagabaligya plus ang pagpasaka man sang presyo nga hindi man insakto. Sige man monitor subong sang Department of Trade and Industry o kung DTI bangod sa sining panibag-o nga ginapangatubang problema sang pumuluyong Pilipinhon sa ngaton sining pungsod. Nagadamo ang biktima sang COVID-19, no? Kabayon tang wala lang sang shortage
ang tawo kung limitahan mo mabakal gina siya kag mag-stock sa ila sini nga puluyan. Ang iban diri gani nga mga groceries store diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, mayara iya nagabaligya tag duha ka bilog nga alkohol plus duha man ka kwanda kuton kag iban pa mga kaaksyon, pero ti dapat sa mga kaaksyon ta dira kay baluman ta nga ang mga Pinoy kag ang Negrosano namong nagatamod sang kinawala sang iban. Hatagan taman ang iban kundi gani binlan taman ang iban, hindi pagkumprahon. Diri sa aton wala paguro shortage wala man sang balita diri sa aton. Pero ang aton sining mga pumuluyo nga halin sa iban nga lugar kag magapauli diri sa Negros kag Bacolod, kabigo ni silang mga POMs, mga kaaksyon, no? Kung halin ka sa Manila, mapuli ka diri sa Bacolod or sa Negros, kabigon ka nga POMs. Dapat maagi kagid sing sakto nga process para man sa safety sang halos kalabanan nga mga kaaksyon ta. Sige, inopdanay kita tubtob sa taknalo na 15 sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Ang iban sinig pahimunong sa ila sining nga mga puluyan, mas maayo man. Kung wala man lang sang dapat nga importante, mas maayo nga magpabili na lang sa puluyan. Kung wala man lang sa importanteng kaladtuan bla. May lang nga pag-monitor sa mga kaaksyon tabaya Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod. Ipadala lang dira ang inyo sining nga mga mensahe. Kung wala lang sang mensahe, i-like lang aton sining nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. I-like na nga aton sining Facebook page. Kagang aton sining www.aksyonoradiobacolod.com.ph. I-check nyo man ang mga balita dira adlaw-adlaw kag ginaposte kada oras, kada minutos kung may magsulod nga information dira ninyo makitaan sa aton sining www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangingkopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Mga Negrosanon nga magapauli sa probinsya bangod sa plano nga lockdown sa Metro Manila, kabigon nga mga POMs sa COVID-19. Di ko na paidalom ka sa POMs, kabudlay man, no? Makun mo 14 diyas, gid. Kung POMs ka, kung PUI naman ikaw, 15 diyas, no? Kag-ara sa hospital. Di mas manami niya. Nga mga plano sa aton siling gobyerno para hindi maglala ining makahaladlok nga COVID-19. Iti ang problema sini wala man bulong. Ang problema sini hindi man makita mo kag hindi mo man mabalaan kung sino ang nagadala sini kag di naghalin ini. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Council nagpain sang dugang nga 15 milyones nga standby fund para sa COVID-19. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, Bacolod City Police Office. Nagabulig karon monitor sa mga persona nga posible tapikan sang COVID-19 bilang miyembro sang Interagency Task Force. BCPO handa magpatuman sang lockdown kung kinahanglanon. Samtang sa ato naman nagapangunang balita sa Negros Occidental Provincial Police Office.
Liamador sang Bulangan, ginbungguan sang series bus liner sa Banwa sang San Enrique, patay. Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita upod sa patrol, we have Aksyon Eden Abuso. Tiyo sang lalaki nga nasa puwan patay to kagabi sa syudad sang Talisayong, ginako nga na preso. Nasadto ang biktima nga si Rocky Lopez sa kasumay kang tanan sinigal nga droga. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Artay Hopon sa SART nga balita, implementasyon angot sa administrative order 99 nga ginpagwa na sang dole o kon apat kadlaw 4-day work week ginhold kasunod sang mensahe nga ginpagwa sang presidente kagabi angot sa COVID-19. Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita out of town sa bahin sang syudad sang La Carlota. Igabalita ni Aksyon Percival Villamor, lokal nga gobyerno kag kapulisan nagpatigayon sang Retold Community Support Program sa Banwa sang Moises Padilla. Samtang sa balita naman sa Dakbanwa sang Sagay, gabalita ni Aksyon Tomon 40, apat ka mga persona dakop sang Sagay City PNP angot sa illegal gambling ho. Ang coronavirus kag ang ining COVID-19 laho gaduging man prong illegal gambling da wala man untat. Sige man yan. Samtang sa ato nagapangunang nga mga balita nasyonal, gabalita ni Aksyon Dorel Cabato, kaso sang COVID-19 sa Manila posible magasaka sa 70,000 kung hindi pa magahimo sang tikang ang gobyerno suno sa WHO. Samtang nga misa kag paglantaw sang sine ginadumilian anay sa dalom sang Code Red sub-level 2. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mga detalye sa aton siligin pang headlines mabatian sa dinigid lamang madugay diri sa aton siling nga pagpangalagad mahinang kalaban. But before sinadre kitanay sa resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Biyernes, March 13, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 17 kag 36, liwat 17 and 36. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel
to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus... Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus at Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:16 ang aton oras. Welcome na diri sa inyo sining pagpangalagad sa Aksyon BBB. May iban pa nga mga malls diri sa Bacolod kuno Aksyon Gem nga way pa mag-abierto subong. Ti ang
pinakadako nga mall diri sa Reclamation, 11 o'clock until 9 p.m. Daw mo ng mall hours nila. While ang iban ay doon nga way pa makabukas ini. Damo ga query di sa ato, no? Pero amo lang na nabalaan ko ang sa may reclamation based sa ginpagwa nilang information kagin paskil daw 11 o'clock sa sining aga ang ila sining mall mabukas until 9 p.m. mga kaaksyon, no? Amo na ning COVID-19, sige lang. Ang importante dira nga nagahalong kita kada isa, no? Kung wala man lang importante nga magwa ka sa imo nga puluyan, dira ka lang anay sa puluyan. Aling siling sa iban 15 días, no? Isagid ka bulan, no? Ang ginatag ni Pangulong Duterte, effective March 15 to April 15 nga amo nang time nga ginhatag sang presidente nga may wala pagbiyahe sang barko sang eroplano kag iban pa nga magasulod sa Manila, mga kaaksyon. Meaning, kung magsulod ka sa Manila, kung makadto ka to sa Manila via barko o kung eroplano, hindi ka to kasulod gilayon tungod nga naka-lockdown or naka-plastar na tong mga team nila. Kung halin ka naman sa Manila, tinano pagbiyahe sa eroplano kung barko kay wala to sang pasayro nga maabot dito, makadto sa mga puerto. Mas mayo nga magpaimunong ka lang tos banga kag bantay na lang sang kunano da nga matabo mga kaaksyon. Pero ang ibang gingagaw gid nga magapauli pero ti diri siling sang aton siling gobernador sang probinsya ang kutob nga mga residente sang Negros Occidental nga magahalin sa Metro Manila kabigon nga POMs ni sila. Meaning may 14 days nga quarantine within sa imo sining house. Meaning kung naka-quarantine ka, ara ka lang sa sulod sang puloy-an, no? Grabe, no? Matmo 14 days. Ara ka lang sa sulod sang puloy-an mo. Okay lang kung damo bulugasan mo. Okay lang kung damo bugas mo. Kailing mo, bisan, isa pa rin kabulan. Damo ka lang mani, damo ka bugas, may pagkaon ka. Pero lain gidya kung kaisa magkagwa-guwa ka, no? Makalao-lao ka bla sa palibot, no? Ay ho, importante, mga kaaksyon, o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule, no? Kaya ang DTX 500 capsule, ang may 3 ka anti-diabetic properties. Amo ni siyang charantin, nga nagapanubo sang glucose, bisin nga nagakontrol sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomendar ta DTX 500 capsule, no? Amo ni si Aksyon Dorel kung kaysa naka-DTX. Naka-DTX ka? Mayara? Amo nang mayo dira, no? Mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani sa Facebook page sang Kalusugan Yan, mag-order dira sang DTX 500 capsule. Katuantang balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa kaso sang COVID-19 ho sa Manila. Posible magasaka pa sa 70,000 kung hindi ni mong pawani. Sobra pa ni guro sa 70,000 ni. Kung hindi, maghimo sang nagakaigong atikang ang gobyerno suno sa World Health Organization. Sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dorel, mayungod to. Yes, Aksyon Rex, mayungod to kag sa aton man nga mga tagpalamati. Balita na nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, nagpaandam sa karon ang World Health Organization o WHO nga posible maglabot sa masobra 10,000
ang kaso sang coronavirus disease 2019 diri sa Pilipinas kung hindi maghimo sang tikang ang gobyerno agon matap na ang paglaptas ini. Ginpahayag ni Interior and Local Government Undersecretary Jonathan Malaya nga ini ang rason kung nga nagdesisyon ang Interagency Task Force nga iswestyon kay Presidente Rodrigo Duterte ang pagpasaka sang Code Red Alert Sub-Level 2. Sunod rin kay Malaya nga base sa projections sang WHO nga ginhatag sa gobyerno, 70,000 tub 75,000 ka mga tao diri sa Pilipinas ang posible magpositibo sini nga COVID-19. Mahimo man nga maglabot sa 4% ang mortality rate sa pungsod kung hindi na o kung hindi pa magahimo sang drastic measures ang gobyerno. Umpisa Domingo, ipatuman na ang community quarantine sa Metro Manila. Agod malikawan ang pagtaas pa sang kadamuon sang kaso sini nga COVID-19 diri sa Pilipinas. Samtang kalakip sa karon sa ginadumili sa idalom sang Code Red Sub-Level 2 ang pagpatigayon sang misa kag paglantaw sang mga sine. Ginpahayag diri ni Health Secretary Francisco Duque III nga tuyo sini agod malikawan ang mass gatherings kag matap na ang pagsaka sa nga kaso sang COVID-19. Ginihemplo diri ni Duque ang natabo sa South Korea nga pagdamo sang kaso sang COVID-19 ang nag-umpisa gid lamang sa isa ka infected nga pasyente nga nagsimba. Grabe, no? Yes, sa isa ka religion Kaya mo dito. to sa Baclaran, ganito, based sa reports ng DZRH naton to sa Manila, Aksyon, why na sang nagasimba to? Ay, gali. Kaya everyday damo, ginadaga kanto, Aksyon Rex mo. Oh, ano man nga adlaw? Subong daw. Do, ghost town na to subong. Do, matyagan to yung tao, kung di nagkaladto tong mga nagasilimba, blang kada adlaw. Correct. Tiki, isama na subong sa under sa nga Code Red Alert Sub-Level 2 Action Rex. Ang pagdumili anay sang misa. Ti nag-apilar gani si Duque sa publiko nga magsakripisyo lang kuno anay bagod man para Gani, maninis sa sa malalakabulan, kaayos ang tanan. Yes, correct. Importante daw nga bastante. Yeah, bastante ang Bastante sa money. vitamins. Galay sa Tes ano padri kay Duque Action Rex. Karon nga adlaw ginapaabot man nga magpagwa sa nga ang detalyado nga guidelines bala para ipatuman ang community quarantine sa National Capital Region. Actually, may mga nagpatuman na sang ginatawag nga community quarantine. Ti una na nga ginpahayag ni Interior and Local Government Undersecretary Jonathan Malaya nga makabig nga mass gathering na kung ang nagatililipon ang masobra 50 na ka mga tao. Tibot silingon sini ang misa, paglantaw sang sine, kag pagpamulang, kag iban pa, makabig na kuno nga mass gatherings. Nadalagi di ang pagpamulang. Dala nagyapo ng bulang. Nadalagi di actions daw, dan tao sa bulangan. Gani man. Correct. Galing kay para sa galing kay mga bulang-bulang subong ambot kundi nang may bulangan subong. At yung mga dalagko guro mga coliseum na guro Action Rex pero mga tari-tari nga bulang ginagmay guro daway na iya. Ang mga fiesta-fiesta. Oh, daway na iya sila ga COVID guro ang bulsa nila guro mo nang ginapaminsa nila. Correct. Ti angot man sini sa gyapon sa nga deklarasyon nga Action Rex ini nga level 2 na ang di na to kagina ang Code Red Sub-Level 2 na. Nagdeklarar man sa nga full alert status ang Philippine National Police o PNP sa 5 nila ka mga regional offices. Sa memorandum gikan sa Directorate for Operations Office ang PNP, umpisa launa kainas ang kagahon Marso 13, epektibo na ang full alert status sa National Capital Region, National Capital Region Police Office, kag mga Police Regional Officer Region 3 o kon Central Luzon, Region 4A o kon sa Calabarzon, Region 4B o kon sa Mimaropa, kag Region 5 dito sa Bicol. Tinatagan naman sa direksyon sa PNP ang iban pang Police Regional Offices nga magpasaka man sa alert level sa ilang nasakupan kung ginakinahanglan. Ginhimo ang pagbasaka sa alerto kasunod sa nga pagdeklarar sang State of Public Health Emergency sa bugos nga pungsod kag pagtaas man o kung pagpataas sa Code Red Sub-Level 2 bangod sa nagadamo nga kaso sang COVID-19. Samtang ma-update lang ko sa global death toll sining COVID-19 kay man sa karon sa
Dito sa Italy, may panibago sila na record nga kaso nga nagkalamatay tungod sa COVID-19. 189 ang ilang panibagong record. Sa diin nagresulta sa karon sa 1,016 na kabilog ang nagkalamatay dito sa Italy. Mayara man sila sa 15,113 ka mga kaso nga nagpositibo sining COVID-19. Sa Iran naman, nagsaka sa 10,075 ang na-record nga positibo nga kaso sa sunod lamang sa 24 oras matapos sa duwagan ng Pila isa to? pakalibo. 10,075. 10,000 positive sa INCOV? Yes, Aksyon Sa Rex. COVID-19? Yes, dito sa Iran. Kag ang nagkalamatay naman dito sa Iran, 429. Dito sa Pilipinas, pila yung positive? Ang positive 52, Action Rex, sa pinaka-latest Huwag kagabi. pagigali sa kamalingking, no? Sa iba nga pungsod, no? So, yes. So, kabay pa nga, hindi lang kita. Kabay lang na, mulang na. Di may nagapabor man gani Action Rex sa mando subong ni Duterte nga pag-lockdown bala sa Metro Manila. Hindi na pwede makasulod dito. Pero mera man sang nagapamato. Siyempre mga sang mga tao, mga kinalainay bala nga paglantaw sa kada sitwasyon. Dani, sa isang daan may ginalantaw nga sitwasyon. Yes, correct. So, sa karon Action Rex, ang kabilugan gid nga global death toll sining COVID-19 ang naglambot na sa 4,972 kag may 134,000 naman ka mga positibo nga kaso sa bilog nga kalibutan. Update kag balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB, Aksyon Dorel Cabato. Sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:28 na nga oras, 12:28 na mga kaaksyon. Sige, samtang ara ka mo sa inyo, tagsa ka mga puluyan, may klase pa tanong sa daycare center nga mga kindergarten nga mga eskwelahan subong sa pampubliko, subong na nga adlaw ni ang Dason Elementarya kag High School. Tubtob na mag-March 28 nga among may last pa nga March 28 sa mga private. Ambot ko na anong matabos ni kay March 20 ang hambal sang alkalde sang syudad sang Bacolod. Sige, katuantang dugang nga mga balita. Unahon ta na yung report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office upod kay Aksyon Brian Morden. Ini may kang tanan sa natabo man sa liamador sa Bulangan ho. Ginbungguan sang Ceres Busliner sa Banwa sang San Enrique. Patay man ining biktima. Sus, masubo-subo maning balita kung magamos ini. Sige, kantuantang report ni Aksyon Brian Morden. Kantuanta na balita sa Negros Occidental Provincial Police Office. We have Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Action Rex kung nag-laptagid subong ang COVID-19, ari napatay niya hindi sa coronavirus, kundi pagdalasa sang series bus kagabi dira sa Banwa sang San Enrique. Action Rex sa particular nga lugar, amo ni siya ang lugar sang San Enrique Rizal Street, Barangay Poblacion. Ang napatay din kilala sa kay Ronelo Chin, 51 anyo, soltero, kag pumuloy man sa nasambit iyang lugar. Base diri sa pagpahayag iya sang ila sining hepe sa nasambit nga lugar nga si Police Captain Renante Salgado. Ining biktima nagtabok sa dalan nga nablang pagtabok nga do pawala. Action Rex di ko ma-imagine kung anong klase pawala ini. Kag ini siya ang dinalasa gid sang series nga nagabiyahe ini Bacolod Candoni. So dito tumabog pa ni siya gani mo sang mga okon ginganoy pa sa mga 15 metros halin sa pagbunggo sa iya. Nakaagom sang madamo nga kapilasan gindala sa Valladolid District Hospital pang ini ang gindeklara nga patay. Action Rex. Aring confirmation ni Salgado, hepe sang San Enrique. Action Brian. Antes ang kay Salgado ni isa ka breaking news.
Mayo man kung may COVID kung kaisa, no? Kay may pagnubo ang presyo sa petrolyo. 3 pesos. 3 pesos gido. Both gasolin kag diesel sa Phoenix group of companies nagpagawa na sila sa nila siling mensahe para sa mga motorista. Yes. Oo, 3 Ano mga pesos. gasolinahan nila? Di Phoenix man, no? Phoenix, Aksyon. 12 noon, kaina. Actually, nagpatigayon sila sa pag-implementar sini. Aha. Sige. Yes, Action Rex. No? So, ari actually, ang driver diri sang series ni Batalyon nga yara nagapabilin yapon sa custodial facilities ang sa diri PNP. Kilala kay John Bartolome, 51 anyos, kag taga Kamindangan, inisiya Kawayan, Negros Occidental. Yari si Salgado angot sini. Right mo John Bartolome, nagungguan din siya. Kay bali ang pagtabok niya sa dalan, so medyo wala lang, kay nakalikod ko siya, isang nabungguan siya. Ako na sir, nga gintala sa dyan sa hospital, sa may Valladolid, ng ginto na sa dito na right. Ay, so sir, ano sir trabaho? Sir? Wala man siya, brad, o yamat, pero siya sa Bulangan. Okay. So, sir, ang driver sa series, kumusta? Release po sa amon, release sa amon nga, susuan. Amo nga pagpalayag ni Salgado angot siling nasambit nga aksidente. Balita gikan sa Nokpo, Aksyon Brian mo din nag-report una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Brian, kadtuantang balita sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nagpainsang dugang 15 milyones ka pesos nga standby fund para sa COVID-19. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex ginaprobahan sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Council o kung Bacolod City RRMC ang additional nga 15 million pesos nga buffer o kung standby fund Action Rex nga muna siya ang pag-awasaron sa lokal nga panguluan sa Bacolod in kaso or sa tion nga maglala ang sitwasyon sa COVID-19 Action Rex. So ginpatahag din ni Executive Assistant Jo Marie Vargas ang Cluster Head sa Bacolod City RRMO ang ini nga pondo Action Rex sa usaron man no sa pagbakal sang additional nga mga equipment para sa mga health personnel naton diri sa Bacolod City kontra COVID-19. Ang 15 million pesos separate ini siya nga pondo sa una nga 10 million pesos nga ginaprubahan sang sangguniang panglungsod Action Rex. Ang update diri sa Sir Vargas sa 10 million pesos diri sa iya may mga ginpangbakal na no nga mga personal protective equipment akon PPE ang syudad, mga face mask kag alcohol Action Rex, pero ini siya ginapaabot pa lang nga magabot diri sa may syudad sang Bacolod Action Rex. So Sir Vargas, ano man ang request sa Bacolod City Health Office nga mga gamit nga pagbaklon amo ni siya ang immediate need no, amo ni siya ang ginabakal sang syudad gina-order kay Action Rex Tamuning City Health Office ang lead man nga taratapan diri sa may syudad sa Bacolod nga maka-identify kung ano pagdamag kinahanglanon para sa campaign against COVID-19 kag hindi man maka pinagusto gasto ang syudad kag depende ini sa program of works nga ginapagwa sa Bacolod City Health Office. Aring palayaga ni Executive Assistant Jo Marie Vargas. Approve kami to add additional 15 million para sa preparations in city. That is over and above the 10 million initially we have approved 2 weeks ago. So we have now about 25 million funds to be utilized for the preparation against COVID-19. Kaya because na foresee man ni Mayor Gabasi maglala, so we have to add
traditional as a standby fund over the 10 million kanina approved na earlier. Na-process pa naman ang purchase sa mga equipment para sa makumpleto ng mga first batch. Kaya hindi pa mali progressive ang requirements ng CTT. So, hindi mo makuha ka na. So, anong need lang immediately ang mga na-process na mo. 10 pa may harap pa man na 10. So, it will be, ang 15 will become a standby at buffer fund. Pwede siya naman natin. Aksyon Rex sining 15 million pesos, wala pa rin yan natandog, wala pa rin naibanan kay Rodriguez Vargas ang 10 million pesos nga unang ginapubahan sang City Council. Mayara pa man sang nabilin. So muning 15 million pesos usaron in kaso nga mag-escalate o kung magdala ang issue sang COVID-19. Di kung madula bing issue ni ang budget balik man? Balik lang Aksyon Rex kay regular fund din siya sang Bacolod CDRRMO. Kay Rodriguez Vargas dito gina-foresee na bala para at least kung maglala may butungon or may kuhaan nga pondo ang syudad sa Bacolod para usaron sa pagbakal sang mga equipment. Update sa balita gikan sa Bacolod City Government Center ang kaaksyon nyo. Aksyon na dahil Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale, kadtuan tang balita sa patrol, we have Aksyon na Eden Abuso. Maki-update na isiningin halid lang to kagabiho nga residente sang Barangay Alihis diri sa syudad sa Bacolod kay ang tiyo sang lalaki nga nasapuan sa isa na kabangkay kagabi dito nag-ako nga sadto si Rocky Lopez. May kaso nga illegal nga droga. Tinano ni drugs related ni sa Gyapon. Yari ang kaunan sang report ni Aksyon Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden. Action Rex gain ako kagin Bulgar sang tiyo sang nasapuan nga napatay sa syudad sang Talisay nga tong si Rocky Lopez nga napriso ini sa tong tuig 2018 sa kaso may kaangtanan sa illegal nga droga kag nagligad nga tuig lang tuig 2019 nakagwa sa prisuhan. Sino kay Dan Di Vinagracia 69 anyos utod ni Action Rex ng sang Iloy ni Lopez. Kadugay nga wala nagapauli sila puloy-an si Lopez matapos kasi nag-upod-upod ini sa iya nga live-in partner. O galing wala sila sang ideya kundiin. Dugang pa ni Di Vinagracia, nagabisita na gid lamang si Lopez sa iya apang sinigabulan sang Marso, wala na nagkabalik. Palayag ni Di Vinagracia bago pa man nagdiya sa ila puloy-an si Lopez. Iya na hibaluan nga naga-intra na ini sa illegal nga droga kagin ang ligar niya Action Rex no nga nagadulong ini sang ay sa wala mahibaluan nga lugar kag wala man siya sang ideya kun diin ini ginakuha sang iya nga hinablos di sunod sa iya ginasugo Action Rex sa iya hinablos sa may service. Naibaluan, patay na ang tatay ni Lopez samtang ang iya Iloy kag apat ka kauturan ang yara tanan katrabaho sa luwas sang pungsod. Pamatian naton si Dan Di Vinagracia. Diri man na sa mga isasawa, diri na sa kanti, giobra ko. Talis pag-obra, ko diya mo, ko gamintin arman dito. Hasta karon tapos maman lang puli man di summer. Basin ng kuan mabot man gani. Di kay nagkadto sa Netherlands bata ya may isa. Din si mama ni sir. Texas. Sa Texas. Austin, no? Ang papa sir. Patay na tung ipit na stay time lang sa ito sang tracking. Oo, bali si Rocky sir, sang wala pa siya live-in partner, diri gina sa guys. No, diri gina siya. May ginaliga ko na. Kay amo nang kanya, pag-usog ladak pa na isang pangansang sabaw. Tidulway man siya kalinga siya gata. Ginasugo na sa akin, may service. Ginasugo hindi sa man sir? na siya nagakwandet. Inalihaw na sa mga Daw hindi niya natapangwa mga, hindi kami kuha sa bona di man. Anong sa bugo bro? Balitalin sa patrol ang Action ni Action Eden Abuso. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time last 12:40 ng aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 12:41 na ang aton oras. Isa ka inyopi sa Bagoho, inang non-uniform personnel bla.
ginreport nga napatay matapos aksidente nga nalutangan ang kaugalingon sini samtang ragapaninlo sang armas lutang. Sus. Ang ining biktima nga napatay ho kilala kay TJ Palpara, 35 anyos. Kag na destino sa Bago City Police Station. No? Ibalaon tala ng dugang mga kaaksyon nga mga balita. Katuan tanay balita gikan sa special assignment sa kay Aksyon Art Tayhupon. Ini may kangtanan sa implementasyon angot sa Administrative Order 99 nga ginpagwa sa nga dole o kunining for the work week ginhold kasunod sang mensahe nga ginpagwa sang presidente kagabi angot sa COVID-19. Yari ang report gikan sa special assignment supod kay Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Ginahulat pagkaroon sang pamunuan diri sang doli sa Negros Occidental ang final ng ipagwa ng administrative order kag kunano ang nagresulta sang review nga ilagin patigayon ining administrative order number 99 no nga nagamando action rex sa mga tatapan sang doli nga kinanglan i-practice ang 4-day work week meaning 4 na lang kadlaw sa isa ka semana bangod sa sining pamahog or bilang kabahin sang precautionary measures batok sa sining coronavirus disease 2019 o COVID-19. Now, sunod din kay Ma'am Mary Agnes Capigon, ang head sang doli sa Negros Occidental. March 11, actually na pitsahanim kaginpagwa ang Administrative Order 11 o 99 o galing kay ang implementation supposedly will start on Thursday or next Thursday, March 16. Galing sunod sa iya, may panibago sila na baton nga communication nga tihulaton anay no, ang final na nga draft sini kay ginhold anay implementation kag kung saan og dapat ini sugdan no kay kun madayon ang sumex ang plano sa taga-duli nga 7 to 7 ang duty meaning alas 7 sa aga tugtog alas 7 sa gabi pero tikon Biyernes nga daw wala na sila sang duty. Now, sunod rin kay Kapigon, isa man isang ila sining concern man matod kay bisan rin sa probinsya Sumong, bisan siya ganing nabalakaman kay hindi man pwede ang taga-doli hindi magbaton sa mga nagpadulong dila nga mga kliyente nga sa gihapon nagadugok sa iya talatapan. So nagalaom siya nga may ara sang ipadala o madasig nga pag-akto diri ang National Office ang doli agod masunod kag may masihan man sila sa pagpatuman sini. Yari ang tagapamunos ang doli diri sa Negros, Mary Agnes Capigon. Actually, we received the other day Administrative Order 99 which states na may the employees will only work 4 days a week, which means open ang office 7 to 7. However, ginhold anay itong AO subject to the announcement last night of the President kay basi the violate man kami sa announcement ni President. We are still waiting for the final advisory from our central office or the regional office. Because in the AO 99, it states nga we will work 7 to 7, then all personnel will have rest days on Friday. Pero I think there is an amendment kuno pero wala pa kami copy action art. We can hold ato aning AO 99 until the central office can come up with the final gidya siguro nga advisory because nauna issue biyang AO 99 sa pronouncement ni President last night. Basi bala nag-ego siya or whatever but since yesterday ginatakol naman na siya in the central office and they said for the meantime let's hold it first because ang pagpirma ni secretary is effective immediately but then ma-wait kami kung ano gid yung exact na date how immediate is immediately. Ang palayag ni Mary Agnes Capigon sa doli diri sa Negros Occidental. Ang kaaksyon ng Aksyon Art Tayhupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:46 ang aton oras. Sinumbali lang balita, no? May reported nga isa ka konsihal sa isa ka banwa diri sa Negros Occidental nga nag-attend pa sa Philippine Councilors League o kon PCL nga ginpatigayon didto sa Metro Manila last February 26 to 28. Ang ginatransport kuno si isa ka wala pa may baluan nga ospital diri sa Negros Occidental nga matapos nakitaan sa paghilanat daw hindi normal pero lantaon talang ning dugang sini kay padang nga ginasunod sang local authorities sang among banwa mga kaaksyon. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:47 ang aton oras. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon ta diraho, hindi magkalipat may TC kita dre, no? Amo ning pampabakod sang immunity booster ta. Kay kung mabakod ang immunity booster ta, layo gid sa uboy sa trangkaso kag kataro kag hilanat man. Dapat nakamay TC kita, no? Para pampabakod sang immunity booster ta, pampasangkad sang aton sining bali maayong kalawasan, no? Alkaline base nga vitamin C ni may TC ang alan siya, no? Para sa pangkumpiyansa kag dugang kwanta nga pangkapital sa balatian. Batok sa mga balatian, Santon Plus Herbal Capsule. Parison yung gid ni may TC kag Santon Plus Herbal Capsule. Kay ning Santon Plus Herbal Capsule amo ning nagatunaw sa mga bukol-bukol sa aton sining kalawasan. Ubag sis tumor kag goiter, Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sina. No? Tilawibla. Santon Plus Herbal Capsule kag may TC sarang mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph o kon sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:49 ng aton oras. Malakay Finance Corporation. Basi nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga sanga ini ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka mo kapakigangot dira sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:50 na nga aton oras. 12:50 na mga kaaksyon. Ginatinguan talang nga makontak anay ang pila ka mga ilabi na ang gobernador sang probinsya o kon alkalde sang among banwa, parte sining isa ka konsehalo. Hindi nagligad tong konsehal man to galing sa Tayasa, Negros Oriental. Nagdatambong man to sa PCL. Ini naman no sa Negros Occidental. Pero giningagaw sa subong sa ospital nga madala ini mga kaaksyon. Malang nga pag-monitor kay Jenny Solgon, Warlito Nisya, kay Philip Alon Sagay, paring Binji Pilisario, dira sa Metro Manila. Kamusta dira paring Binje? Paring Fiding Pilisario, dira sa Manila. Kay Jose Alan Brasa, may lang nga pag-monitor. Mary Jane Salodares, Novem Rosales Clarito, may lang nga
Monitor dira Novem Rosales Clarito. Action Rex monitor kami de sa UNOR while gak klase. Basi masabat nyo da karon Action BBB ha. Kay Mama Elsa Clarito sang Barangay Banago may lang kuno nga pag-monitor dira halin sa kay Novem Rosales Clarito. Ayos. Lani Tolentino may lang nga pag-monitor Lani. Always good ga monitor. Greet ko lang pamilya Tolentino Diaz Galon. Tatay Crisanto Tolentino, Toto Toping, Toto Jeffy, Maria, Mama Fidela, Kagnang Aileen Ladesa, dira sa Kaliling Kawayan. Ang nagatamyaw lang sa si Lani Tolentino. Si Ophelia Galiro Garce, may lang pag-monitor, watching live from Isabela. Ayos, dagang salamat Ophelia Galero RC sa kay Rhea Mi Oxinia, may lang pag-monitora sa pamilya Oxinia, Banches, kag sa mga taga Barangay Manghanoy, La Castellana. Dagang salamat gid sa kay Rhea Mi Oxinia. Sa kay Maria Luz Guerra, may lang pag-monitor Maria Luz Guerra. Katsil, tamyaw lang taga Katsil sa Bigunia, Maaw. Okay. Dodoy Dilara, gamay lang pag-monitor Dodoy. Sa kay Michelle Hongko Valdez, siyempre ang pang-testing ninyo sa may mga symptoms. Okay. Michelle Hongko Valdez. Sa kay Leon Quintanilla Omania. May lang pag-monitor sa Laura, Barangay Pacol, Bago City, especially kay Henrietta Omania, nga nagapamati adlaw-adlaw sa imo, kag nagatamyaw si Leon Omania. Ayos. Sa kay Mercy Pondo, may lang pag-monitor dira sa Hacienda Salamanca, Lacardota, Mercy Pondo. Sa kay Joel Maravilla, yes, Joel Maravilla, pamati sa Lubron ay paring Rek kag maring Gigi alaman dira sa Lubron may lang pag-monitor no. Dino Alik may lang pamati man sa kay Ramil Dumalay. Good afternoon lang Action Rex live kami diri sa DSB Barangay Igmayaan. Okay, taga Don Salvador. Halin sa kay Ramil Dumalay, kagawad Imbong Jo Campos ang Maaw. Kay Hinsola Junila may lang pag-monitor Facebook ko ang radyo nga guba. Ay, pwerte. Sakay, Hinsola Junila. Sakay Jodette Calves Pamposa, may lang pag-monitor Jodette. Sakay Jo Marie Pormentera, may lang pag-monitor. Sakay Jenny Perez alias Jack Balaan sang Binalbagan. Toto Jenny, wala gitada. Ara. Sa kay Rodel Barso, may lang pag-monitor dira sa Riyadh, Saudi Arabia, Rodel Barso. Sa kay Jonalyn Sibalya Pinida, may lang pag-monitor. Madam Elizabeth Malaka Gamala and Malaka family, happy listening lang. Sa kay Not Doyo, ti may biyahe pang Dumanggas Buaser, ati may ara. Huwag pa man sila advisory. Jomong Caltorilla, may lang pag-monitor. Si Papa Dance niya hindi lang 70,000 kun matabo kun hindi na matap na. 60-40 ang total sa akong preparar na. Papa Dan, ayos. And sa kay Rinaldo Poderoso, may lang pag-monitor. Gian Resisio, good PM lang. Monitoring from FB Live, Singapore. Gian Resisio. Ayos, sa kay Toto Aldrin Limaco, bawid laman taba. Si paring Aldrin Limaco, sang Ninas Rose, may lang pag-monitor dira sa Limaco family, sang Airport Subdivision, ga-monitor gid sila. Sa kay Joven Palay Dilocanog, may lang pag-pamati dira. Joven Palay Dilocanog, sa Barangay Tugis, Sinigaran. Tamiyaw ko lang bro, Kapitan Rosilo Dilocanog, dira sa Barangay Baclao, kag Pamilya Dilocanog. God bless. Kay Mark Anthony Castor Delgado, mayong hapon ng Action Rex, Cantong monitor gid kami diya sa Esmeralda Street 2367, 4th floor, San Andres, Bukid, Manila. Musta lang kami das, Pamilya Delgado sa Barangay Talok, Bago City.
Sa kay John Clarence Cabal Sr., malanga pag-monitor. Sa kay Jack De Leon, presenta correct sa Aksyon Radio. Good noon, yagata, may Rex Boy, Mang Garanon. Ay, perti Jack De Leon. Sa kay Mark Ponce, may lang pag-monitor dra, tamyaw lang Troses family, dira sa Crossing Bulubitoon, Hinigaran. And Ryan Gorsal Agustino, may lang pag-monitor dira sa San Agustin, pamilya Agustin sa La Carlota, no? Okay. Sa kay Leonila Tarosan, Red Heaven Guarino, and Crisanto Orbista, taga Masaling Kawayan ko no. Crisanto Orbista ang nagapanamyaw. Ayos, dagang salamat mga parikoy. And sa mga ka-aksyon tadra, paring Mark kag Ems Magbanwa, paring tip-tip kag MM Lerasandra sa Barangay Stefaniyaho, may lang pag-monitor. Paring Renz kag Leia Campus, paring Elmar kag Maricoy Trafangco dra sa Barangay Manslingan, paring Philip kag Tintin Rizaldo, paring Philip Paridrigle sa kung nakapauli na siya, na trouble ang barko, itulod ta. Paring Philip, welcome back, no? Sa kay paring Rinli Marter dira sa Banwa sang Valladolid, may lang pag-monitor. Sige, daligid lang, standby mga ka-aksyon. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo,
sabunin ng likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ika-5, kuskusin ang mga kuko. Ika-6, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod sa Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB kay BBB Ligorio Yolo dira sa Don Salvador Benedicto may lang pag-monitor, no? May lang pagpamati sa kay Tatay Dolfo Janice Kiyo kag Shy ga-monitor gid sa sining mga inora. Sa kay Rafi Libran sa Kabangkalan. May lang pag-monitor. Aksyon Eric Magbanwa, standby noy. Kay Susan Tuante Divulgado, may lang pag-monitor. Kay Ron Bautista and Erica Naranha Tavera, watching live. Thank you so much, Erica Naranha Tavera. Kay Reggie Valencia Tilanas, kag sa mga Binders Boys dira sa Villamonte, may lang pag-monitor. Kay Armando Cabeles, sir, may lang pag-monitor kag Mary Grace Eugenio Fermin, kag kay Nonoy Tajones. Ayos. Kantuan tanay balita na Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. BCPO nagabulig karon monitor sa mga personang posibleng tapikan sa COVID-19 bilang miyembro sa Interagency Task Force. BCPO handa magpatuman sa lockdown kung kinahanglanon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Aksyon Rex Cantong. Daw lockdown ang imo nga Ayo di purma. Result ay sang COVID-9. Lookout. Ayo di purma. Lookout man. Kung may lockdown, may lookout. Mo na? Oh yes, Aksyon Rex. Okay. Yan ang magandang para may lookout tayo. Kaya doon tayo susunod sa lookout. Sa sulod? Ayo di purma. Hindi mo. Pero kita masunod sa lookout, Aksyon Rex. Hindi kita masunod sa lockdown. Gani man. Kaya mapatay kita dira, no? Namigid na. Ang lockdown. Tulo lang. Kagang lookout. Ayo di purma. Kaya ang lockdown kag lookout magparesign na namigid na. Oh yes, Aksyon Rex, no? Kapin pa sa GNG mag-lockdown? Kag ati dira maganda yan, no? Wala lang da lookout. Oh yes, Aksyon Kay Rex. limitado na karon dang pagsulod nila. Oh yes, GNG safe kayo dyan. Walang lockdown. May lockdown gid eh. Lockdown? Malak na sila kag ma-down sa idalom. Ayo di purma. Down under the table. Hindi na kakuha na magpalawod pa Si Kapitan Joffred sa Pantac, Rex Godiem, ang mga amendments na skeletal structures, ang mga empleyado bali ang si Sari lang ang pariporton office or alternate na lang duty nila. Okay. Oo, muna gali. Kay Kapitan Chad na. Kay Kapitan Chad, kay Kapitan Joffred, was lang Kapitan. Kagawad Joffred sa Panta. Okay. Si Ronnie Gordon, yung namin da guro kapipre ay. Jesus,
the best. Permi man lang na sa gamuno ay gida to sa kanto. Ay sa kanto to, muno-muno. Dapat magmuno ka, antis ka kadto kag magmuno ka. Muno-muno ka, i-lockdown to ka. Ayo di purma. Hindi mo paring Rune, ha? Makita mo karon, no? Ipakita siya. Dala ang tanan nga grupo da sa may Old Airport. No, dito ko pangapi. Nan. Ay, sus, no. Munodang nami da. Kung magpangapi ka mo to, timbre nyo lang ko din. Oh, nan, kay ma. Ano oras po dito? Anytime. Anytime? You're locked down there. Alas 4 kagahon, pwede? Oh, sure. Ayo di purma. Hindi mo. Pwede, Ate, sige. Ma-inform na lang kami da sa imo, siya? Sa imo. Okay, may inform na siya. Oo. Basi sa December pa, no? Ayo di purma. Hindi mo. Pwede December pa sabi impulsa. Ote, sige, nano ng pulis ne? Nano ng BCPO ne? BCPO, ti membro ni sila sang kuan mong Sang? task force A na. Iti andun sila sa LGU na to kay Mayor Ping kag sila bilang membro sang interagency task force. Ti medyo ilagay mo sa mga aksyon ko sa diri nga tiway pagit man diri sa Bacolod sang nanging positibo sa ginatawag nga COVID-19. Ang ila sa bunti under monitoring na sila sa mga persona kag mo na sila ni Kenneth binya sa nga kung gananong i-lockdown kasi ang may papel diri numero 1 amo gid ang kapulisan aton. Pero asab no tiga pasalamat sa nga diri sa Bacolod way pagit man niya sang nanging positibo sa COVID-19 that's why nga nagabulig ni sila bilang miyembro sang interagency task force kag ang ila sila nga pagpaabot man sa mga information halin sa aton nga mga barangay kapitan kag barangay kakawat ginapaabot pa na ni aksyon kasi sila ni Binyas pwede sila makapangayo bulig ang barangay official sa aton ni kapulisan or if not sa iban nga mga government agencies ko especialmente sa Department of Health Action Rex. Yari ang palayag ni Binyas angot ini sining balita. Permanente ang ato nga pag-coordinate sa local government unit na to ay sa interagency task force ay ma-address nga problema o pag-prevent sa pagsulod sa mga personalities or mga taong infected sa coronavirus. So just in case ang task force natin mag-iling i-lockdown ang primary agency or unit yun nga mga kuhan isang PNP. So of course mag-support na sa ato ng mga barangay. Pero for now ang trabaho natin sa buong nagabuli kita sa pag-monitor sa mga tao sa palibot kung sino ang posibleng napiktuhan sa virus. Sa part sa PNP, sila ng specific instruction niya sang LGU sa inyo, sir, sa BCPO? Magbuli kita sa pag-monitor, then kung may mga resistance, just in case nga may monitor kita, may mga resistance, that's the time gamitan natin sa reasonable or necessary force para nga ma-address natin ang posible nga napiktuhan o mabuligan ba? Nga for example, i-quarantine siya, tapos mag-resist siya, then kung kinanglan natin gamitan sa puwersa, himuon natin para sa tayuhan sa tanan. Pero so far, sa monitoring natin in coordination with the barangays, wala pa man kita sa na-monitor. Ang ginatadlukan lang natin subong, basi may nagalagaw sa palibot na wala siya kapalo o wala man mag-submit sa gobyerno natin o sa city government. Pwede mag-report direkta sa city government o sa barangay kapitan o sa DOH or anybody para ma-aksyonan natin tayo. Kaya this is a health issue. Wala pa sa security or peace and order issue diri subong. Aksyon si Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas sa interview sa Aksyon Radio ang ni sa coronavirus o kon COVID-19. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP o sa balita una sa Aksyon, Aksyon Eric Mabalag report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Siling ni magsulod sa GNG may lockdown di kuno kagwa pag di ka money down. Okay sige. Kagawad Jo Fred kag Kapitan Chad Feria sa Barangay Robles. Kantuantang balita ni Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo, mga Negrosanon nga magapauli sa probinsya bangod sang plano nga lockdown sa Manila kabigon nga POM sa COVID-19. Plus ining update og gindala na sa isa ka ospital diri sa Negros Occidental yadtong isa ka konsyalman nga daw perting hilana.
Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Marlon Hinavi. Aksyon Mar. Nagsinang ginasiling pag-ong patient under investigation ako na POI sa COVID-19. Namuno ina ni Dr. Ledesma ang Chief of Hospital sa Darisita Halando ni Provincial Hospital. Sunod sa sila sa akin patigayon nga sinapol dari sa may social hall sa Kapitolyo Provincial nga tawag sa sining sinapol emerging and re-emerging infectious disease meeting na pamunuan ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sa laban-laban ara dalon sa bayan sang sila hospital nang ginasiling panibag-o nga POI sa COVID-19. Siling meeting mayara sang mga nahisugtan ang mga nagtampong daring alagalain nga mga stakeholders halos kolo kompleto may ari diri Tiglawas ang Valyacar Transit sa bahin sang biyahe sang mga series sa bus mandari ang Schools Division Superintendent sang Negros Occidental nga si Marcet Sapaluca kamati importante na may baluan sang ginikanan o mga estudyante kung anong plastada sang examination, sang graduation. So, plaster ini ni Sabaluka sa ring pagsinapol. So, mayara sang mga ginhisugtan. Number 1, ang pinaka-highlights ni Aksyon Rex. Number 1, tanan nga pasahero halin sa Metro Manila ang kabigon nga person under monitoring sa COVID-19 ipaidalom sila sa 14 días nga home quarantine. So, paano ini patigayonon? Diri may papel nga dako ang ginatukod damlag lang abihers nga natawag Barangay Health Emergency Response Team. Sila ni ang magpahibalo may abot nga pasahero halin sa Metro Manila. May papel man diri ang mga gin-assign nga tawo sa puerto kag sa bahin sang mga airport. Ikadua, ang pagsuspender sa tanan nga dalagko kag pampublikong aktibidad ang mangindepende sa local chief executives po silingon. Mangindepende sa gobernador o kon mga alkalde. Ikatatlo, ang protocol o kon pagsulundan sa pag-amuma sang pasyente ang dapat ipahibalo ipresentar sang Provincial Health Office. Ikaapat, ang mga local government units pwede nga maka-issue sang kaugalingon nga local executive orders angot sa COVID-19. Ikalima, dapat nga magpahamtang sang COVID hotline. Ini COVID hotline suggest ini kaina ni Dr. Juan Sirada sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital COVID hotline. So panuhan na siya. Ikaanom, ang pagpahamtang sang lugar nga himuon quarantine area dapat na nga iga-determinar. Kapito, ang DOH among mag-issue sang update decision tool adlaw-adlaw. Ikawalo, ang PHO ang DOH amo na mag-issue dapat sang update decision tool adlaw-adlaw. Ikawalo, ang Provincial Health Office amo naman ang mag-identify sang PPG, Personal Protective Gear Supplier para sa mga municipal kag city health office. Man halos tanan nga mga chief of hospital nga nagtampong sa ring sinapol, isa lang ila sa nga reklamo, wala pa sila sang ginauyatan or gamiton subong PPE, Personal Protective Equipment, kay banti way pa nagabot ang ginbakal sang gobyerno provincial. Kasyam, ang DepEd, ang importante ni ang DepEd nag-anunsyo sang katapusan nga simana sang klase. Ang sunod nga simana, amo dapat ang pagpatayon sa examination. I-presentar kay na ni DepEd Division Superintendent sa Baluca. Subong nga simana, amo na ni ang last week sang klase sang grade 6 kag grade 12. Grade 6 kag grade 12. Sunod nga simana, amo naman ang examination period halin sa kinder, tub-tub, grade 5 staggered basis. Amo man ang exam sang grade 7
grade 9 kag ang grade 11. Hambal ni sa Baluka sa mga estudyante dapat kadtulang sila sa eskwelahan kung nakaschedule ang ila sa nga exam. Sa una nga duha ka adlaw, duha lang ka grade level ang pagwaon sa examination. Precautionary measure man para nga hindi magdamo ang mga estudyante. Gani man? Yes. Una nga duha ka adlaw, duha lang ka grade level ang pagwaon sa exam para duha tayo estudyante. Matapos ang Marso 20, way na klase bot sa lingon, ang katapusan na klase is Marso 20, ha? Luwas lamang sa next Monday. Matupa na siya sa Marso 22. Ang tanan nga grade 12 student makuha na sang basic education exit assessment examination. Kinala magkuha na sila karanti national nga examination ini Aksyon Rex. Sabay naman sa graduation, hambal ni sa Baluka, kung basihan ang DepEd order, ang graduation kag ang moving up ceremony kintalan na April 14 to 17. Pero kung magsige-sige sa gihapon nga amo ni senaryo ang sitwasyon, basi hindi ini madayon. So kung basihan ta ang palayag ni sa Baluka, wait and see Aksyon Rex ang graduation kag moving up ceremony, pag initanan magadepende pa sa dalagan sa sitwasyon. Sa bahin sang pagkapig PUM sa tanan nga mga halin sa Manila babalik diri sa Negros Occidental, pre ang palayag ni Governor Bong Lacson. Declaring all passengers from Manila to be considered as a person under monitoring. I think that is a new policy that came up in this meeting. We will ask them to go through self-quarantine for 14 days. You know, we have to be responsible negrenses, okay? Because if we are not, it may be your relative who gets sick of this COVID-19. And that is precisely what we are trying to avoid, that COVID-19 will come in. So, while this is voluntary, I hope let's all be responsible and make this small sacrifice, because the net effect of this, if COVID-19 comes in, then we'll have a bigger problem. Para sa Negros Oriental, kung may nag-positibo, isa ka tao ara sa puntara sa Negros Oriental, ayhan kabikon man ang mga tao nga halindra pagkada sulod diri sa Negros Oriental nga PUM. Kapag nigawan ng maranyon, hindi. Kaya manti, waaya sang local transmission sa Negros Oriental, manti dito man yan naghalin sa Green Hills, Metro Manila, na nagpositibo sa COVID-19. Ang kaaksyon nagikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hidobaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. La 1:24 ng aton oras, Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Para sa mga kaaksyon ta dira, para nga makarelax paminsaron ta, wala nagakurog-kurog ang lawas ta, kag hindi acidic. Santon Plaza Herbal Coffee Mix ang aton sinigamiton kada adlaw. Mag-coffee-coffee ang bugos nga barkada, kag bugos nga pamilya, Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Kag isa pag pang ang habon tabla, Santon Plaza Herbal Soap mga kaaksyon, no? Pampaputi, pampakinis ang aton sining nga kutis. Nagakakasang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag baho sa ilok mga kaaksyon, no? Santon Plaza Herbal Oil or Santon Plaza Herbal Soap, kag Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Sarang ninyo mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag sarang man mabakal ina online, kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kung di gani, magpadala mensahe, mag-order. Paagi sa Kalusugan Facebook page or Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, launa 26 ang aton oras, kadtuan tanay mga out-of-town reporters taon standby si Aksyon Tomon 40, gikan sa Dakbanwa, sang Sagay. Ini may kang tanan sa 4 ka persona, dakop sa sang kapulisan sa Dakbanwa, sang Sagay ho, angot sa illegal gambling.
Illegal nga pagpanahor ni. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon, Tom on 40. Tom? Yes, Aksyon Rex, isa naman iya ka illegal gambling ang natigayon nga madakop iya sang katapo sang intelligence sa Gay City PNP sa pagpamuno ni Police Major Antonio Benitez Jr. ang hipi iya sa nambitan nga estasyon. Batok sining apat iya ka mga persona, Aksyon Rex, nga amo Sanday Rolinda Lacson alias Bibing, 63, 66 anyos. Kag ang ikadua mo si Julita Viloria Espanyol alias Amay, 49 anyos. May bana kag subong man ang ikatatlo si Marita Marcoria Iranis alias Amay, 49 anyos man. Single kag ang ikapat mo si Rogelio Piquet Sanipa alias Toto, 57 anyo, single man kag tanan residente sang Purok, Manzanilla, Barangay Old Sagay, Syudad Iyasang Sagay. Kahapon, Aksyon Rex, pasado alas 12 o Marso 12, pasado alas 4 ang takna sa hapon sa hapon, tuig 2020, kag naaktuhan gidini sang mga operatiba nga nagahampang iya sang Madyong kag nakuha sa ilaya posisyon ang isa ka 122 pesos cash different denomination kag duwa iya ka mga kabilog nga mga Madyong dice kag isa ka set sang Madyong tiles kag bangod sini Aksyon Rex gin arestar ini sila kahapon sang mga kapulisan kag subong ining apat nga mga persona punong sa custodial facility sang Sagay City PNP for proper disposition. Kag bangod sini Aksyon Rex maukod kag pisan ang mga Sagay ang katapos ang kapulisan sang Sagay City PNP sa pagkampanya sining tanan nga form iya sang illegal gambling diri sa nasukupan sang Syudad sang Sagay. Amon madulong naton ng mga balita gikan diri sa Syudad sang Sagay. Aksyon Tamon 40 nag-report on sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tomon 40, balita gikan sa Nakbanwa sang Sagay. Matapos ang Sagay, naka-standby si Aksyon Percival Villamor gikan sa area sang Moises Padilla, lokal nga gobyerno kag kapulisan nagpatigayon sang Retold Community Support Program sa Banwa sang Moises Padilla. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Percival Villamor. Pers. Yes, Aksyon Rex, live kita subong dire sa barangay Quinten Remo nga sa diin nagakandak subong sang distribution eclipse sang local comprehensive integration plan sang aton pulis sang Banwa sang Moises Padilla nga ginapamunuan ni Police Captain Hansel P. Lumandas. Ariman ang presensya sang local government nga ginapangunahan ni Mayor Garcia kag upod sang mga konsyales kag ang army kag ariman ang technical support sang Moises Padilla sang RMG6 ariman ang presensya ni Police Captain Maya. So ari karon sa interview sang Aksyon Radio sa kay Police Corporal Romel Abarte, PCR, PNCO sang Moises Padilla. Sir, ano ini siya nga programa subong sir? Ang program ni sing gobyerno subong under ni siya sa RCSP. Ang RCSP amo ni siyang Retold Community Support Program si gobyerno. Ang purpose ning ini nga program si RCSP para ma-address ta ang problem si community, ang gap si community between sa government. Para mag-support ang tanan nga pumuluyo sing Mrs. Padilla sing sa pumuluyo sing nga Banwa. Sa programa sing gobyerno para magbulig, ma-address ang ila problema, malapot ang problema si mga boundaries nga barangay, sa mga sityo sa barangay nga may problema dito ano ila problema ari di sila subong sa barangay Quinten Remo para i-address nila, i-refer nila ila problem sa atong LGU pag sa iban para sektor si government NGO man siya or hindi nga. Importante ni subong amo nga programa para ang problema mabatian si gobyerno, problema sing
mga tao sa ini nga barangay kung sa ini man nga banwa mula aksyon festival. So mo ang tingog ni Police Corporal Romel Abarte. Gikan diri sa barangay Quintanremo para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor, nag-report sa Bacolod. Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa siyudad sang La Carlota kag Moises Padilla. Santon Placer Bal Oil para sa mga atleta dira, sakit ng lawas, ang tuhod, ang balikawang, ang pusog-pusuganda, masakit na ina, no? Tungod sang perte, kakapoy man. Perte nga pabalhas, perte nga practice, kag perte man nga trabaho, no? Mayo gining Santon Plus Herbal Oil para sa pamanyos naton sa mga nagasakit nga portion sa naton siningalawas. Banyosan ta lang sa 30 minutos tugtog isa ka oras. Mabatyagan mo na gilayon ang kaepektibo sang Santon Plus Herbal Oil. Mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph o kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita,
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga kaaksyon taya rin ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule nagalimpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sa mga mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kag iban pa. Ang ining Evergreen Herbal Capsule, equality products ang Doc Hiko Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang FDA Food and Drugs Administration. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag dira sa Sincere Drugstore, mabakal ina ang Evergreen Herbal Capsule. Kag mabakal man sa iban pang mga butika like sa Himamaylan sa Leonor Pharmacy, Blanca Flor Drugstore, kag sa Binalbagan GBX Pharmacy, sa Floritis Drugstore, sa Inigarandra Bilyones Drugstore, kag Alice Drugstore. Kag para sa dugang sining kasayuran o kung detalye, parte sa Evergreen Herbal Capsule, magpagigangot, mag-text o magtawag kay Doc Crispin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na ta sa tiyempo, pasensya gid sa way tablabutan, buwas naman mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Higa sunod sa dili ginamang manugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. From the start, I play the part while I make you laugh. Someone else thrills your heart. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Tubtob sa masunod ka edisyon. Sa liwat, manamong Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.